Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka semana nga ceasefire sa dakpanay sa mga traditional nga jeep nga nag-expire na ang Provisional Authority iga patuman sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Lahat kami sa buwa. Kung saan ko ako matapos ni Peng, ipag-utong ang driver sa buwa, ay para magulan sa desisyon. Ay kung mulaton na mo ng sunod nga daw, base sunod nga daw, walang natakabalo kung ano matapos. Mahulan kami sa buwa, hindi kami. Gutom na mga pamilya sa driver sa traditional jeepney. Gani sa baylo nga magbiyahe, aga pa sila nga nagtipon sa atubang sa Bacolod City Government Center. Sa dialogue, upon nanday Vice Mayor Alcide Familiaran, pamuno sang LTO kag bitaw, ginpalabot man sang katapos ang transport sector ang ila kabudlayan sa ginapatuman nga Transport Modernization Program sang national government. Pangayon lang, sa isinin at law pabiyahiya kami, meeting ka mo, para mabalaan makakaon kami. Salamat gid. Makaligad man sang Zoom meeting upod kay Mayor Albi Benitez, ginanunsyo ni Familiaran nga wala anay sang dakpanay sa mga traditional jeep sa sulod sang duha ka semana. Baka ma-join with sa co-op or corporation, hindi tanan biya mag-take up. Di appeal tanan to yes babaw. No? Ang i-take up na lang ang ato ni Moon para kabiyahe ko mo. Ang LTFRB, paagi sa intercession ni Mayor, na sugot na may ceasefire 2 weeks. Wow! Hindi ka makabiyahe na. Ginabi-abi naman ini sa mga lideres ng transport group bisan kadaman sa ila ang hindi pabor nga magtukod pa sang korporasyon para matigayon nga matagaan sila sang Provisional Authority sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang amon nga mga transport driver, ang amon nga mga operator nga mga gagmay kag mga biktima sang sining programa kaysa sina wala man kami nagakontra sa programa sang gobyerno nga wala kami nagsulod sa ini nga mga cooperative nga korporasyon kay hindi kami konforme sang sistema. Ang transport group ang nangayo man sang pasaylo sa mga pasahero nga nahulaan humalin sang Lunes pero sugod buwas ginapaabot nga magabalik sila sa pagbiyahe kag pagserbe sa mga pasahero sa syudad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.